Nagduda ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 9:43 Aksyon Radio Philippines Standard Time. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Cinco minutos nakaligid sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa liwat maayong gabi na naman. Magandang gabi, good evening sa atos rin mga ka-aksyon. Aksyon Night Patrol, liwat na naman nga magabulyada sa nga mga balita, paghahimos balita ang edisyon. Martes nga presentasyon, yari kita sa pizza 19 na sa bulan sang Enero tuwig 2021. 01-19-2021. Medyo na huluhaw asan ang mga taga-Bacolod kag Negros Occidental sa malain nga tiyempo. Bangod nagauntat gid man ang pagatupa sang ulan, hindi pareho kahapon nga minutos kun inuras lamang. Ang pag-undak nagbalik naman ang pagatupa.
Subong mga kaaksyon, labi na kainas ang hapon tub-tub sa karon. Way naka-eksperyensya sa nga pagkatupa sa ulan ko may ara gid man. Dabo-dabo lamang kag pagkaulan nga pwede ka ba makadalagan nga hindi ka tanto mabasa. Matirong-tirong ang sitwasyon subong, nagahandong, apang ang katugnaw iyara sa gihapon. Salawat, kamusta ka mo dira? Mayong gabi. Bayad ka gabi sa mga taga-probinsya sang Aklan. Unara ka mo dira ng monitor sa Bicol. Marhay na bangi. Marhay na banggi. Diyos marhay na banggi. Marhay na pagkabanggi. Sa taga Bicol, diri sa pungsod sang Pilipinas. Sa mga kaaksyon naton nga mga Cebuano, dira sa probinsya sang Cebu, kamusta ka mo dira? Maayong gabi kaninyong tanan. Sakto man na aksyon, Elray. Kabawang ko mag-Cebuano. Aksyon Radyo Bacolod sa 4 babatian. Sa bisan diin lamang bahin sang kalibutan. Bisan ara ka sa Germany, sa mga ka-aksyon naton nga mga German, go Tenabend, wow. Sa Hawaiian, aloha, ayahi. Sa mga sa Jamaica Jamaican, mo manggali sa aton po. Good evening man ang ilaso na nga pag tamayawanay dito. Sa nga maayong gabi sa Jamaican, good evening man. Okay. Sa Japan, sa mga Japanese ka mga ka-aksyon naton, damo kita mga Japanese. Ang nagtiner na dali sa pungsod sa Pilipinas, dali sa Negros Oriental, dali sa Bacolod. Ay ban dali na nakapangasawa. Dali na nagpundaro sa ilang sa nga pamilya. Kabalon nga ng iban mag-Ilonggo. Sa mga Japanese naton sa mga ka-aksyon. Konbanwa. Good evening. Sa una, damo dari mga Koreana, no? Galing kay pag last ring pandemya sang COVID-19, ang kalabanan tinagbalik man dito sila sa nga nasyon sa South Korea kag sa North Korea. Ano naman ang good evening sa Korean man? Annyeong Hashim Nika. Dandi tato ang ayan ho. Mas maayo pa nga maglatin dalanta. Bonum Vesper. Mayong gabi. Las 9:50 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mga aksyon unit reporters kag correspondents nato nakaplasta na sila sinita sa tagsa ka mga areas of assignments. Ang mga hitabo sa nagkalain-lain nga bahin sa nga Negros Occidental. Halin sa una, tub-tub sa ikanom nga distrito. Lakip ng Lone District naton nga among surad sa Bacolod. Nga base pagabot sa nga tuig 2024. Hindi na mangin kapital sa nga Negros Occidental, bangod bayaan na sila. Sa nga Negros Occidental bilang capital city, kaga magasaylo na sa syudad Santa Lisay. Base pag 2024 ang syudad sa Bacolod, malain man ang gadagwaibla. Bangod man sang nagatinubo-tubo nga daw uhong na lamang nga mga estruktura diri sa city proper. Ato sa mga aksyon unit reporters sa mga dulong sa mga hitabo sa nagkalain-lain nga bahin sa nga Negros Occidental. Lagip na dara sa ato sa nikapid nga probinsyang Negros Oriental. Monitor pa naton sa posible mga hitabo nga wala ginalauman. Diri lamang una babatian sa Action Night Patrol. Apat yung mga probinsya nga nagabugos ang Western Visayas. Hasta sa bogos nga Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Nakastar ba naman nato sa nga News Center sa sabong nga gabi action ang defensor. Aton man ginabantayan. Puwara-puwara na lamang sa iban nga planeta
medyo siguro mabulubudlay na sa paghibalo. Kung bala mayara magkita nga tagpalamati dito sa ila. Ay, pay, malin na tunay. Wait, tagabulo ba si ito may arab lang? Basi pati mga aliens listener taman? O kung may tao nga may pagka-alien. Ti marohon to na lang basi ito, gabonitoros lablagan di sila mamunuhan. Kasi magasunggod. Sa mga taga Pluto, Jupiter, Saturn, Mars, sa Venus, sa Uranus, Neptune, Mercury. Basi mayara, manda tayo palamati Ano ay man? Kung dugay-dugay may magpadala din sa aton isang mensahe. Labi na sa live stream mga ka-aksyon. Nga nagamonitor man gali. Dirigid ni mapapatunan. Ang aksyon na Radyo Bacolod mga aksyon, hindi lang number 1 sa Negros Occidental ka Bacolod, kundi pati man sa iban. Sa iban nga sa iban nga planeta Tumayara gid man. Hindi lang mag-react ang ato sa mga ka-aksyon darahan, hindi lang maglain ang inyo sa nga nawong. Bangod ini aton, lingaw-lingaw lang. Smile, smile pag may time. Agod layo ka mo sa pagkatigulang anawong, bisan pa nga naglalapaw ng edad nyos numeros kalendaryo. Lingaw-lingaw lang. Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hedawaya. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! 53 minutos nakaligas sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nano bala ang mga balita nga dapat nato sa pagkatutukan. Una kita sabahin sa nga balita lokal. O yung ato sa nga patrol, dugay-dugay standby ka mo kay ato sa hibaloon. Ang observation report sa ato sa nga patrol with Action Jan Diaz. Kag-aksyon Nixon Tahom. Temperado pa kanya nagalibot na sila sa mga suludlon nga mga lugar diri sa Bacolod. Sa mga hilit-hilit. Para lamang madala sa inyo kung mayaragin man sa hitabo. Agmasaga pa ato sa nga patrol. Sa balita lokal mag-aksyon o yari krimen na naman. Ang sunod sang silay sa mga tao dito ang kalaban ang ginahambalan. Ang tupiko kung sino bala ang nagtiro. Kag ano ang motibo. May shooting incident na naman nga nagbiktima sa traffic enforcer. Ang biktima naghalin pa sa pag-duty niya, nagmaniho sa motorsiklo. Ginsundan sang isa lamang katawo sa kaiban sa motorsiklo. Kag tiniro. Pero di mo inas maka-aksyon bago ginapdan pa sa siyang anghel ning biktima ni. May igogin man siya sang bala siya sa dengat yan. Pero lawas na sa katalagban. Subong ginabulong sa hospital. Ang isa rin tinatabo ini sa may asyenda pula. Ang edad sining traffic enforcer 52 anyos. Mau ano gidayhan ang ginalindan kun nga plano nga patyon na ning traffic enforcer man. Kag kun bala tuyo gid siya nga patyon o kun basi kun pasalbahan lamang. Galing na igo lang sa tiyang. Ang investigasyon sa mga katapusang sila ay PNP nagapadayon. Pero ang masubo-subo dari mga kaaksyon para sa pamilya sang sining biktima. Bangod ang taglothang nag-aisahanon, nagpalagyo kagway pamadakpan. Kabay pa nga ini nga krimen di lang magpareho sa mga krimen nga nagluntad dari sa Bacolod City. Nga halos taran nga nabiktima sang pagluthang ang kalabanan patay. Ang tagpatay riding in tandem wagid sang kasulbaran. Di blamo nagkatabo diri sa syudad sa Bacolod Pila na ka mga city director sa nga Bacolod City Police Office ang nga nag-alalagi. Daw wagid na batia nga may na-resolbar nga kaso sang pagpatay sang riding in tandem no. Halin sa kay Amoni, halin sa kapakadto sa kay Abuda. Nga city director nga kilala pa to nga mga personalidad ang ginapang tiro patay pero titubtob lamang to sa pagtukod sang task force.
Ano pagkadibas sa balita sa bahin sa nga lokal, baha sa Bacolod dapat na mapunggan. Pero ano ba lang dapat ipugong? Anong dapat maayo nga himuon? Ang nga ginatawag nga flood control. Si Mayor Evilio Bing Linardia nakigsapol sa kaya DPWH Bacolod District Engineer Abraham Villarreal. Opo na mga miyembro sa City Development Council sa Bacolod City Government Center, nagaligad pa rin adlaw ang tinutuyo para i-review ang DPWH City Master Drainage Plan. May mo na gali nga plano? Kag mahambalan kung ano na ang updates sa flood control nga proyekto sa DPWH. May flood control man gali, no? Nga projects, no? Daw damo-damo naman nga mga flood control nga proyekto ang napatuman diri sa Bacolod. Nga haw, nga mo man gyapon haw. Nga may baha gyapon haw. Ang baha ginasiling mga kaaksyon nga pwede pang punggan. Pero ang gugma hindi gid mapunggan. Siling sa mga katigulangan. Sakto na? Ang baha pwede kanyang punggan na. Ang baha pwede mapunggan. Ang gugma pwede man mapunggan. Wais ang hindi pwede mapunggan diya. Galing ang question dari ang mag-action, may flood control nga proyekto. Damo-damo na nga mga flood control nga proyekto. Ang ginimplementar dari sa Bacolod nga amo man sa gihapon. Galuntad gihapon ang baha. Ang guwa sa niya maka-aksyon daw flood lang, flood. Why na ang ginato, away ng control. Imbis flood control, nag-flood lang, control dula na. Daw maamo ni, no? Daw halos hindi naman gani maisipan ang mga flood control program sa Bacolod. Ano gawin ba lang dapat na himuon para maangkon sang Bacolod nun ang ginatawag long-term solution kag hindi ang band-aid solution. Long-term para sa malawig nga tiyo na Bacolod la. Makapulo pa huway man sang antos sa baha nga hindi lamang basta-bastang baha kundi bahang baha. Daw pareho lamang nisto nga slawod ang sitwasyon sa mga dalan na tundi. Ang mga ginpang lubong nga tamburong, may dalagko, may gagmay, may aras kilid, dalan. May mas tunga sang dalan. May miyura ni kun wala. Nakabulig aganhagan sang baha o kun wala. Aber. Check video kung basi why da malagagin tubig. Bisan mga tao sa Bacolod subong pabangkoton kung anong ilas din pananawan sa sunod. Kung magbubo ang ulan kag kung baha ang istoryahan, daong kalabanan makuresong gede ka magkulosmuron daw. Impunto na alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pagbangon sa industriya sa turismo sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginapaabot nga mabatyagan sa masunod nga mga adlaw, masunod nga sinimana, o kung binulan man matapos nga nagbisita personal. Sa syudad sa mga adlaw ang ana instructor sang UP School of Economics kag bata nga babayi ni Filipino politician kag diplomat Alberto Romulo. Ang ngalan niya sa si Bernadette Fatima Tixon Romulo Puyat. Amon isang teglikom ko na secretary sang Department of Tourism kung sa mga balay pa maka-aksyon. Ang mga balay nga nagkalagubabla bangod sa kalamidad o kontrahedya, liwat nga pandayon, liwat nga iplastar para magtahom. Amo ning tinutuyo maka-aksyon sa pabisita sa mga adlaw ni Puyat sa Bacolod. Kagbuas laban-laban o kung posible nga magalibot man hindi siya sa ibang nga lugar sa Negros Occidental. Sa mga hapon si Mayor Bing Linardia kagapila sa mga City Hall executives nagatambong sa tourism stakeholders sa meeting. Naging organisa mismo sa Department of Tourism. Ginhiwat rin sa isa sa pinakamahal, moderno, kagabagong hotel sa Bacolod.
Para ng Hotel Blas sa kilid sang Capitulagon. Naugin plaster ni puyat sa provincial kag city governments, officials, kag mga stakeholders, halin sa pribado kag pampubliko nga sektor ang rehabilitation kag recovery efforts sang industry. Ang unang nga himon among pagpatigayon sang tourism activities. May isa man ka maayo nga ipaambit ang DOT pagi kay puyat among pag-turnover sang DOT kag dole financial assistance amuniya ang nami papatian para ini sa mga displaced tourism workforce. Hatagan ayuda, hatagan bulig pinansyal ang mga trabahante nga ang ila sa nga obra maka-aksyon may angot sa turismo pero nauntat bangod sa COVID-19. Ang ibang dari mga ka-aksyon nga bisitahan ni puyat ang farm sites, heritage houses, kag food tourism area sa Bacolod City kag Negros Occidental. Amo na bala ini ang panugod sa ginuhulat sang mga negosyante sa mga resorts, mountain man akon beach, mga hotels. Andamo gyapon hotel dari particular dari sa may downtown area ho. Sa nga surat sa Bacolod, sirado gyapon daw. Mga sikat kagadalagko pa nga mga hotels. Way sila gapon makabalik sang operation ti ginatos na ng ila sa mga empleyado nga way man sang trabaho. Yang ibang to maka-aksyon nangita na lang sang sideline nangita na lang sang pwede nga makwartahan. Believe ko baya sa mga ining food deliveries bala. Nga maning uso subong mo. Ang food deliveries, mas madasinasig kung motor ka, kung motorsiklo ka. Pero may ara nga nagbisiklita lang nga mo. Amo ni nabiliban ko sila, kay banti ila paninguha giniya. No ka budlay ka, pwede man maghala ka bisiklita. Pero nagapaninguha sila, nga matigayon ini nga sahi sang trabaho para lamang makakwarta. Sang sa maghala sila ka standby sila sa nga puloyan. Wa man sila sang kwaon kag base kon maghala lang ka ragook ang ila sa ding sulok-sulok. Tiyaning pagbisita na rin ni puyat mga ka-aksyon. Laban-laban nga panugod na rin sang ginhulat sang kalabanan. Kabalik sa normal nga senaryo. Ang ato sa nga sitwasyon diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kasi magdungan man sa ginaplanong transition bla. Kunding ato sa ring probinsya kagasunod sa Bacolod, yari pa sa MJCQ, yari pa sa Modified General Community Quarantine. May mga restrictions kag limitations pa, may curfew implementation pa. Dugay-dugay mag-umpisa na alas 11 diri sa Bacolod ha. Ang curfew hours mga kakson, plus may harap pa sang liquor ban. Hindi pagyapon makainom sa pampubliko nga lugar. Pag ina sa nakasaan sa MJCQ mga kakson. Ibasi ko na muna ning panugod kag matamat nga pagpapanaog sa nga quarantine status naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental halin sa MJCQ papanaog na sa ginatawag nga new normal. Kaya ang gobyerno nasyonal nagligad nagpalayag na nimo nga ila sa ginabalay na mga guidelines para mando sa mga lugar nga way nabalas ang COVID-19 na local transmission. Ugaling diri sa Bacolod, no? Ang katapusan to nga mga nagpositibo ting 7 ka mga personnel sa nga NBI Bacolod. Ginausisa para subong may contact tracing ang ginapadayon. Kasi kung mabalaan nga mag-part ina sang local transmission. Kundi nagdugang naman ang ato Cerebral Leg Band. Ayaw kung namin tani kay single digit na lang, no? Ang nabiling nga active cases diri sa syudad sa Bacolod. Basi pa makalaot pa banta kag malaki pa ato sa nga syudad sa mga lugar sa ulihi nga i-declare ang new normal nga senaryo. Amo gini ang time nga mabalakpak kaya Bacolod nun mo kag Negrosanon kon matigayon initanan. Pero dapat tinahinay lang ha. Bangod sa mga maka-aksyon ari pa diri sa Pilipinas. Nagapulo panilag ang manghod nga mo ng original nga COVID-19
Kag plus ang magulang niya sumunod naman, amo ng bag-ong variant, lalo kaangay lang ang magulang niya na mo. Bag-ong variant sang COVID-19. Ang sabahin naman sa balita nasyonal, angot sa bakuna kontra COVID-19. Bayan talang anay na subong kay daw na mongol na mga tao nas Pilipinas sa pagpamati, no? Ang isyu sa mga nakasentro sa presyo sa nga bakuna maka-aksyon, dapat ba ipalayag o kung hindi? Si Secretary Francisco Duque magulang ho sa report sa ato sa ring mother station nga DZRH dito sa Metro Manila. Naghambal si Roque nga pwede lang mga palayag kung pila ang presyo sang pagkabaklod ka bakuna sang pungsod Pilipinas kung ma-final na ang permahanay sa kasugtanan o kung agreement. Ano gud sa records naman? Tibayan talang anay na kay daw galubog manulo sang mga tao subong. Daw halo-halo na kagkalo-kalo pa. Ala kami na sulay kagabantayanay. Diri kita nay sa balita, blaho. Damo man isang may labot mo. Kaya importante man nga mabalaan sang kalabanan. Atensyon sa mga ginatuwag solo parents. Amo din silang ginikanan. Iloy ka man kon amay. Apang nag-aisahanon na lamang nga nagasagod sang iya bata o kon mga kabataan. Hindi ka mabagkurisong ka may good news para sa inyo. Balita ni para sa inyo, makapayuhom ini para sa inyo, medyo lang o galing. Kaya siguro maagi naman sa proseso. Ang House of Representatives, o kung ginatawag nga Kamara, ang nagabugos ang Kamara, amo ng aton sinimapisan, mga botanan, kag maalam nga mga kongresista. Why ko gasiling nga ang hindi mapisan, hindi botanan, hindi maalam, hindi kalakip pa, lakip ka muna nga mga kongresista. Amo nang nagabugos. Ang ginamensyon ko lang ni mga pisan, botanan, kag maalam nga mga kongresista. Amo ni sila ang ginasiling mag-aksyon nga nagatuman kuno sa ila sa ding obligasyon. Sure ka mo? Anong balita halin sa ila? Subong nga Martes, nag-anunsyo ang House of Representatives nga aprobado na sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa kung sa mga English pa, third and final reading. Ang hagna nga naganuso agod okihan, aprobahan ang dugang nga benepisyo para sa mga solo parents. Benepisyo ha, benepisyo. Abi nyo kwarta naman, abi nyo ayuda naman. Kabudlay biya kung kwartang ihatag sa gobyerno naton. Kay nagalinalisay kung isaga, kinasuhay pa. Yan niya dugang nga benepisyo lang benefits. May overwhelming vote. May damo ko nga kongresista ang nagboto, nga nagpabor. Maulapot di sila 208 nagboto sila nga dapat aprobahan na sa final reading ang House Bill 8097. Ining hagna mag-aksyon amo ang magaligwat mag-amend sa Acta Republica 8972 ang title Solo Parents Welfare Act of 2020. Nagligan nga tuig ni mag-upa ni damo sila no, 208 ganang pabor no. Ano man, base sa record bla, damo-damo ang mga solo parents dari sa Pilipinas ha. Kag kalabanan, nagabuto na. Ano bala nasaan sa hagna? Ang solo parent na kwalipikado magkabaton sining dugang na benepisyo. Amo ni mga solo parent nga ang sweldo o kung ginaganar manubo sa 250,000 bulan di 250,000 annually. Kada tuig, isip-isipan nyo kada bulan nyo na be. 250,000 a year.
Di ang 250,000 i-divide na sa 12, sa ka kwan, sa ka tuig, pilang bulunans ni man. Suma-suma akong tabi. Kung pila, divide 12. Mga sobarados mil, muna sa, ikaw ko sa mathematics. Basta mo na, 250,000 annually. Guba ni Goro Action El Reacon sa nga calculator. Kasi kung damo naman ibala magbinutig sila sa ning income how. Damo naman ang palapit portion daw. Anong matunon nila? Mo na ginahulat sa kalabanan ginho. Additional benefits nga 10% discount. Wow, the senior citizen blangli. No, may abi ko kada iayuda nga kwarta mo. 10% nga diskwento sa pagbakal sang basic necessities. Ang mga importante nga kinahanglanon sa puloy-an, importante nga kinahanglanon sa lawas sang tawo, sang kabataan ninyo. Ang kabataan hatagan man sang full scholarship nan. Kabataan sang solo parent sa government's educational programs. Kasi sa ulihi, magpareho man isang 4-piece ng programa ba o hindi lang? Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Okay, 13 minutos na kaligas attack ng alas sa Jess Action Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugay lang ha. Sa ato sa mga nagabonitor sa live stream. Thank you. Wagid salamat na mo man nag-greet dari good evening sa different language so. Sige, thank you. Okay man to no? Amo man to no duman ko kinaman. Ang good evening sa nagkalain-lain nga language man. Okay ba matian no? Parang at least may gamay man kita nga ihibalo no? Ay sa taga-Vietnam may listener man to na. Ciao boy toy. Amo na sa Vietnam. Vietnamese. Ciao boy toy. Sa Spanish yati bantog na naya sa Spanish. Buenas tardes. Buenas noches. Diba? Spanish na. Ginapangita ko rin may alien nga nagpadala sa mensahe. Ayo. Sige. Ay, balikan tayo dito dugayo. Ang ato sa nga mga live streamers. Nagalain matian streamers ba? Nga monitor lang sa live stream. 10:15 Action Radio Philippine Standard Time. Himanoon tabi na anong sitwasyon subong sa suran sa Bacolod. Tinamuno ko mga ka-aksyon gano katinong. Ay man, way nagtupa ang baskog na ulan. Thank you. Sa Patrol with Action, John Diaz. Action! Night Patrol! Field Reports! Action John, buenas tardes, buenas noches, please come in. Action Mar, wala naman sang ulan pero may aksidente na naman. May aksidente na naman mo ni ambal mo ganit labisan wala sang ulan di madodandog ang dalanon. Pero kung may tao gid nga perti klase magpadalagan kay wala naghalong sa dalanon Action Mar, aksidente gid ang tunaan. Karon gabi kay may recorded or reported nga isa ka vehicular accident diri sa area Action Mar sa barangay Mansiringan medyo madulom-dulom gid nga portion mong ang pakadto na bala sa may banwasang Murcia. Ito nga lugar ya kung magdasig kita pagpadalaga kisa kung di ka morot sang dalanon ang guamo doon gasyagid ilabi na kung ang area Action Mar damo na gasinumbali may nagatapok pagitabi sa may dalan hindi ka kamurot hindi mo makitaan kaya mismo ang dalanon Action Mar
dulo din sa gid. Amo ginang problema na nga katabo. Do angay ni isang o kompareba sa natabo dito action mile sa may syudad sang Silay. Oh. Kaya gabi nagpasilay kami ni Papangmong. No? Napot kami to Silay action mile kay ginapalo up to tanin namon ang shooting incident bala. Naglakat kami sa may Silay. Pabalik na kami action mile diri sa Bacolod. Kala kami nga do may isa ka taxi nga ara sa tunga sang dalan, ang buli sang taxi may nagpilit nga kahoy bala. Oy. Kahoy na sa gali nga dara nila design sa mga ginabutang sa mga bulak action mile. Di ba nag-uso ni mga plantito kag plantita ni nagpanagod lang sa mga tanom, mga bulak. Ang bulak kaya ragid gwa sang balay ginaplastar dra nyo na ginapang disenyo para at least makadugang sang katahom sa mismo sang puloy-an. Ang natabo at ining taxi papakadto na ko na sa may Sarabia doon sa ano ba ibi Magalona action mark papauli na nisa galing kay amot ko sa Lusotok ya nagpalumba sa connection mark sa isa ka pick up balahaw ting area na nadak do samputan pa silay ng liko ala daw sa action mar. Kado ko brado hindi pa wala ano sang area kung magliko kado ka delikado pa kay gahilay ginang salakyan mo kung dasig kag palaragan mo ano tabo may mo na kadang alang sa action mar na prino sa golpe dasig palagan niya mong di pag prino yung golpe nagtiyog ko nung salakyan niya Arab do Fast and Furious bilang anong imuguma nagtiyog ang salakyan ng Sulmar ang buli is nagbunggo dito sa isa ka balay at wala mo ko ni sula ng balay nagbunggo gito diretso sa Sulmar lang kay bago lang ito kahalin ko nung nag-standby nga isa ka lalaki tagiyas ang balay mismo pero nagsindi sang katol tambala ko lagi na kahalin disgas sa kurtane ni ang pagkabunggo Jackson Mar tinulbaan ground driver nagtuyo pa sa magpalagyo ginapapurot ay ang motorsiklo malang kay may mga residente sa lugar nagpalapit dito sa area man mismo akso na maalon kag dito man mismo nila nakitaan nga gin-control nila no tiyugan tabi pang kung ano to bang no diri sa area action mar sa may barangay man sa Alihis may gina-check kami okay may ari man diri ka kapulisan naton and then may mga ano man may ambulance no may ambulance samot ano ni ari ka bigalibot sa may Alihis damo tao namon be damo tao basi aksidente naman check na to action mark kung may ano diri sa area karon nga gabi no nanaog ko di sa patrol kay may mga kapulisan sila diri sa may lugar action na amar nagsalado anti-illegal drug operation iniguro bypass operation action mar na kasa kini nga gabi sir ang gabi kili dalan okay dalan ano puro ko diga na isa sa Silita puro Silita okay so may gabi mga tatlo tanan ka mga sachet no sang suspected daw action mar ang recovery dali isa dali sa lalaki ang nadakpan nila basta may singer plus report naman action mar no sa ton nga mga action dali sa may area sa Silita Barangay Alihis Rad sang Bacol matamda naton diri may mga tatlo ka mga big hit sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsuhan sa action mar nga na-recover ang aton nga mga otoridad sa lugar no plus pag ari man diri sang 200 pesos nga marked money nga na-recover diri sa may area man mismo plus pag inaction man kung lantaw naton lalaki din nga nadakpan nila sir konti lang may details ka na sir bypass operation yes sir paano po kinandak itong bypass operation so kumontak sa atin yung yung seller ng droga no sa ating pusher buyer. So nahuli natin si Michael Libre ni Salyanki Kalinglang no 32 years old taga Kalubihan Barangay Vista Alegre Bacolod City no nakuha natin sa kanya yung 3 pieces of heat sealed transparent plastic sachet of suspected shabu
with estimated weight of 6 grams, no? Ang estimated value nito is 40,800. Okay. Action na mga si Police Lieutenant Conrado Espino. Sir, paano napunta itong taga Vista Alegre dito sa Alesa? Alam mo naman ang nagbebenta ng droga, palipat-lipat yung mga yan. Oo. Tapos dito lang, in plain view sa gilid ng daan. Ay, madilim yung lugar eh. Walang tao kanina. Oo, kaya dito sila nag-aabutan. Pero sir, matagal-tagal na rin monitoring o paano to kinandak yung bypass? Yes, supposedly ano siya street level individual siya, no? Maliit lang. Kaya lang may mga information tayong nare-receive at saka kinandakan natin siya ng surveillance. Palipat-lipat itong ano na to. Umiikot-ikot. Umiikot-ikot. Mga ilang linggo po yung monitoring? 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks. Pero ito sir, connected to sa mga previous na na-arresto ninyo? Makasakali kasi taga-Vista Alegre din siya dun sa may malapit sa Abada. Okay. Oo. Mag-isa lang siya sir? Isa lang siya. Sa anong disposition sa kanya ngayon? So, ikukulong natin siya ngayon, napailan natin siya ng kaso ng 9165 bukas sa korte. Sir, thank you. Congratulations. Section 5. Thank you very much. Sana Mar, si Police Lieutenant Conrado Espino. Anong kategory sa nadakpan, Action dyan? Sir, HBI na siya or street level? SLI. SLI lang. Yes. SLI, street level individual instruction Mar. Yan yung nadakpan nila. Nga mo ni si Michael Libre. Michael Libre sa Barangay Vista Alegre. No, so more or less mga mga recoveries dream may mga tatlo mga lagkong associate, isa ka pala mga associate ang ilang suspension sa auction man nga na-recover ang aton man ng mga kapulisan. Ang SLI Action dyan, street level individual, silingon, amo na sang pinakadubo-dubo lang ka level? Dubo-dubo sa KT. Ang pinakataas is high value target. High value individual. Na sabong ginagamit ng action man. Individual na, okay. Oo. So, wala na diri sa gihapon sa area inisang Purok Silita, Barangay Alihis, Ciudad Mansang, Bacolod. Nakita naton sining mga tanion. Bako lamang nagperma sa inventory ang subject nga si Libre Action na Marlon. But dingon, wala man namong kung nadakpan kahit sa either nga maperma kagid or refuse to sign. But most probably perma ginidid sila. Ining mga nadakpan sa may anti-illegal drug operation na kinakasa sa aton nga mga kapulisan aksyon na Marlon. Ilang ka binudakpan isa? Or? Isa lang? Isa kalalaki. Aris kay ang ilag kadumdum puno dumduman action Mar sadto diri sa Proxrita ang bangga di ba may shooting incident sang gabi ito nga do nagabaligya to panting something diri lagi na sa tabok sa may waiting shed dampi action Mar may isa diri ka sang padahan sa mga motorsiklo mga e-bike bala sa may area. So, dari sila ang pinagbaklanay ining aton nga mga kapulisan ng poster buyer kag mismo man ining subject ng ila bypass operation karon nga gabi according kay Police Lieutenant Conrado Espino Action Marlon. Actually, tatlo na ka-bypass operation. Ang una, station number 2, nagkandak man kay Inas ang hapon. Isa man to ka live-in partner sa dos ang ilaman subject sa bypass. Kaya una nadakpan, and then iya diri nga live-in partner babae ini amo ning nadakpan man nila sa bypass operation kay Inas ang hapon. And then ang station number 6, dumay may karentihanay na naman to nga nadakpan sa bypass sadto nadakpan na dali kay tuig 2019 sang naka-apply para sa plea bargaining agreement na hilway sa prisuhan ay kaliwat na mga action mga nag-engage sa pagbaligas sa illegal nga droga dito ka na monitor na ibaruan sang mga otoridad nga inigali nagabaligya na naman action mga rason nga ay lagin na monitor kin surveillance dugtog na dakpan sa bypass operation positibo wala labot drugs na kuhaan pagid armas tutang may sulpak pag ito mga na-recover kay ina plus ang bala 9mm action Marlon nga na-recover sa ila kag diri sa area amo to kinahanglan ko ang sabayin sang police station number 5 action Macluruoy ni natabo sa 59 years old nga si Arnolfo Amar bara kay nagakapyot ni action Mar kita ka sang banting di ba magsarahi kahoy may gabanting na action Mar. Ang banting, ang purpose na para hindi bala golpe matumba ang kahoy nga ginautod. Ining si Amar, gabanting niya siya, but siya ni nagauyat, no, sang kalat,
tapos may nagasarahe, ti kagahod na kabay ko na magasarahe, Action Mar. Pag banting niya, imbis Action Mar nga sa tiyak natumba ang kahoy, sa iyaya natumba ang kahoy. Uy. Nagduko sa Action Mar, ang iya person ba kinakadoko lang bala? Ngabot silingon ang taludtod mo, likod mo to ginapanaming mo. Kadako kalis ang kahoy, eucalyptus nga kahoy, Action Mar. Diri na natabo sa area sa San Miguel Compound, bala Barangay Granada, sulod sa Bacolod. Pagduko sa lalaki Action Mar, natumba sa taludtod ya ko sa likod ya, patay on the spot Action Mar ining 59 anyos nga lalaki. Actually wala nila nakitaan kay sige sa kano sarahe sang tulad tempano pa. Ang mga upod nila nanyaga. Tingala sila karon nga dula si Amardia din sa nagkagtuman. Sang hapon Action Mar gid pangita nila mga alas 3 digto nila kitaan ngabi nila kuno tamburong lang nga naga koko bala. Katapusan gali mo tong lawas siring ni Amar nga patay na. Ang iya nga Adam's apple do nagabutlog do nagagwa gid bala. Sakit ba? Tapos iyang mga tulan sa kamot Action Mar amo to nabali iwin diri sa liog ya kag sa ba dampi may pilasman ining 59 anyos nga lalaki. Kaya kaya mo na naguro kon gasaray, abi hindi mo magahiribati ay mong tipos si kagahod. Mo to nga wala nila gid na mo rito nga mahimo ba kon nag-react kaya ining si Amara galing kay ti amo na to natabo Action Amar. Action dyan, din exact location nyo subong? Ari kami sa Alihis. Alihis. So, medyo uli ka mo sa Kwan, sa Canlaon View Murcia Road? Amo tong aksidente? Oo, taxi versus motor? Oo, may aksidente to Action Mar, subong. Oo. Actually doon nakuha na ni siya ang driver sa motorsiklo Action Mar. Kaya dito kami halino, ulag lang madugay. Okay. Pero i-check na mo liwat kaya tiyari, mating station number 7, Action Marlo. Kaya isa mo na ang pinaka-ulit ring update, nagkang tanasiligin kasang bypass operation sa police station number 7 sa bayan dari Action Mar, sa Purok Sarita, Barangay Alihis, Surad, sa Bacolod. Sa totalan, maka-action tandaan, isa naman sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa Tunlabas, among paguyang ko na pagrubo sa sa Bacolod, Action John Diaz. Una sito na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Action Night Patrol Field Report. Report sa ato sa nga patrol, bypass operations, narakpan isa ka persona sa area sa nga Barangay Alihis, sa Canlaon View dira sa area sa nga Murcia mga ka-aksyon. May tagsiman kaga motorsiklo nagbunggoanay. Siguro ang takilid to sa kilid sandalan, laban-laban ang ang driver sa motorsiklo, pero nadala naman sa bulungan. Ang pinakamasabo mga ka-aksyon, may tawoya ang manog sarahi mga ka-aksyon, aksidente, hindi gid malikawan, no? Huwag gini maglaom, hindi manog sarahi, hindi nga dito sa lawas, ya magtupa ang kahoy. No, nga gin sarahi niya mga ka-aksyon. Damo na rin ang mga aksidente o kung trahedya nga kaangay, sari. So medyo halong-halo lang gida sa mga ka-aksyon naton nga ang trabaho manog sarahi. Alas 10:31 sa ato sa ring pagpanubalik balaon tara. Detalye sa nga mga balita sa ato sa ring mga aksyon unit reporters. Action at Patrol magabalik pagkatapos rin. This news
Okay, salamat dari kita sa ato sa live stream. Unahon ta sa bahin sang Watch Party. Kay medyo madamo-damo sila gamonitor sa ato sa Watch Party. Okay, dari kita sa kay Amkili Komi. Salamat sa message. Martin Gonzales. May gabi. Norberto Martinez. Jake Hardin. Ang mayor ko nung agi. Ang mayor ng agi ko no. Llewellyn Payomo, good evening, Bacolod. Laiden Navarrete, good evening. Sino pagid? Okay. LV Rivera, good evening. Ramon Rosa Tasi, kag sa tanang nga Action Radio Bacolod, good evening ko no. Kay Jerry Asiro Jr., Action Marlon, good PM. Monitor lang sa Barangay 35, salamat. Ramon, okay, Action Marlon ka pamati kami tanan dari sa Barangay Takuling. Roslyn Tanalgo Felizardo Canyoza. Good evening, Action Marlon. Rose Guevara. Hello, Julio Salido. Good evening, Action Marlon. Great lang Tipen. Patrocinio Hinudipa. And Irish John. Después, nga parok-orok ka na gabi. Si Yvonne Buesers. Salamat. Si Gangi SJ. Good evening, Action Marlon, kag sa Gangi family, sa Nakaluta, kag Pontevedra, kag Bacolod. Keep safe, everyone, watching live from Switzerland. Thank you, Gid. Jerry Asiro Jr., saan na ihatag ang sa tourism ng ayuda, salamat. Ang laban-laban ko rin, boss mo, no? DOT kag Dole. Nga, kung kay tatlo pagka-adlaw di si Secretary Puyat dari sa Negros Occidental hasta pa sa January 21. Taray ko boss kung makuha ang kompleto ng schedule sa provincial tourism. Salamat gid Elmer Hilsana ang sumarlon nga parok-orok pa kami dari sa may barangay Hagimit. Bat and Hilsana family. Alex Montesa, okay Hambalya. Angie Villa, mayong gabi Action Marlon, watching from Muscat, Oman. Sa Oman. Angie Villa, okay. Gangi SJ, hambal niya, Bonsuwe o Bonsuwe. Hindi ko private sa mga pronunciation sa mga lingwahe sa iba, no? Sa Switzerland, sa ko, no? Okay, salamat. Sige lang, happy lang ta. Alex R. Monteza, advance happy birthday na lang sa kay Guillermo Clarito. Kag sa abiyantang SN-2, Jonard Ostunal, sang Philippine Coast Guard, PCG Bacolod, banabod nga salamat. Salamat. Darito sa Piaco. Homa Lumina, good evening. Gabriel Alba Palatinhog, good evening. Valladolid, stay safe. Hamalya. Yvonne Bueser, salamat. Jocelyn Dibonis Poho, Inde Blaza, bayang gabi. Christine Menyes Villalobos. Monitor lang kami sa may barangay Pandanong Silos, Don Salvador Benedicto. Good evening ako sa Energy Fans Club. Si Kativir, good evening. Ima Alcuela Kelstrom, watching from Sweden. Michael John P. Sison. Always get ka monitor kag paorok-orok get pamati diri sa chat to LC Paranaque. Sigfred Bartolano, mayong gabi sir. Monitor ko ni. Reynaldo Poderoso, mo sang pinaka-poderoso ka taos bugos ka kalibutan. No? Monitor lang kami sa barangay Tangob. Ang ayan kasang jacket mo, si Reynaldo Poderoso. Maria Teresa De Roque, good evening. Sagad ka man magsinibuano. Plagpat lang to yan. Salamat ka. Rona Rihida Trava, Aksumalon. Monitor kami with Baby Yuki, James and Toto Ayan J. Trava. Si Ima Alcuela Kelstrom sa Swedish, Sambalya, good, well, sige. Well, silent K nisa, mag-pronounce, sige. Pasensyahan nyo lang ko kung hindi among pronunciation ko. Basta kay mga good evening na, no, nga sa ibang lingwahe, sa ibang nasyon. Jen S. Sir, good evening. Action Marlon Monitor. Estrelita Figueroa Hilasan, watching from Abu Dhabi, United Arab Emirates. Maria Teresa De Roque, hambalya, good evening. Action Marlon, Sagad Kamangali. Okay, magsinibo, no. Edwin Pineda, Sigfred Bartolano,
Patamyaw lang Sir Mar sa Rodares family kay Kayo Nonoy Stephen sa Ginpanaan Moises Padilla, Negros Occidental. Angela Liarte gayon dato. Good evening, Action Marlon, watching live from Banga Tutong Uno, Barangay Felesa. The danger na mayong gabi Action Mar, taking nap while listening. Puwerte ka tugnaw di sa amon kahit lidlaw na katama magbulad sa init. Puwerte no? Tura tugnaw sila to ni the danger na. Ima Alcuala Kelstrom. Flood explosion instead of flood prevention. Hambal ni Ima. Alex Montesa. Okay. Edeline Labrador Claridad. Perbigay kipamati papa ko nga si Edmundo Claridad kag mama ko Helen sang Tabunan bago sili. Salamat gida. Sir Marlon, patamyaw ko sa abiyag ko kahilapit niya kadlawan nga sa January 25. Gan-mention agad ni Alex ang birthday ni Toto Guillermo Clarito ho. Damo gini sa mga kanto na siya sa nga puloyan. January 25, birthday ni Guillermo Clarito sang Mabini Coral kag sa Abianta nga okay na lawag ko ni kina Toto Alexa. Salamat kina. Guillermo Clarito, birthday ya January 25. Roderick Alcantara, pamilya Alcantara sa Maaw, salamat gid nga badamo. Ging Alib, sumalon nga porok-orok lang kami di sa Country Homes Estefania. Si ako Maldita, good evening Action Marlon, salamat Chris Vilma Treyes, watching live sa East Home 3, Barangay Estefania, great ko lang tatay GR Asiro Senior sa Murcia, Montoya, Sumido Treyes, Arsenio family, God bless. Chris Vilma Treyes, Hambalya beautiful. The Danger na, Hambalya Goy Avon, Goy Dinavon, sigama na siguro no? Goy Dinavon. So that's na sa the Dane. Oh, sige, thank you. Evelyn Bernal Cabalquinto, mayong gabi sa mo kag sa mga paryente ko di sa Barangay Dulao bago sali sa mga Bernal family dia. Hamal ni Dane may 10% less sa mga single mother for lifetime benefits. Maayo man na hambal ya. Hambal ni Anna Mandri Gosrob. God killed. Ano sa? Vild killed. Good evening na kono sa hambal ni Anna Mandri Gosrob. Norwegian. Di ko Norwegian na sa? Norwegian. Fernando Lombre, good PM. Ari kami. Kabaritor Leong Tamyaw, Sanday Jovit Lombre, Herman Gumban, Arnel Lanasa, Palito Lanasa, Tanan sang Dakutan, Dako Silay City. Christy Arevalo, good evening. Monitor kami sa Jim Valladolid, Tamyaw lang, Liberty Malapitan, Mr. and Mrs. Totong and Soset Canas. Gerald Hermino, good evening. Monitor Family Jimeno via Transistor Radio dari sa Villa Sol, Bayawan sa dia. Tamyaw ko sa parents ko nga solid listeners ang ARB. Keep safe everyone. Watch party ta Sir Marlon available na. Nalawag ko na to kay na Toto Alex ginaw na kong watch party. Salamat kita. Mitch Aventura, good evening monitor from Sikihor. Greet ko Aventura family sa Sunrise, Morsia kag condolence sa Dayapan family. Alexis Torre, good PM Maxomar, greetings from UK. Rosalie Antorin Navales Ruho, good evening sir. Okay. Dawa pa iba na. Balikan ta naman iba na. Duwe-dugay. Salamat, Gid. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon, aksyon, radyo,
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action. Orders. Unahon naton mga ka-aksyon Northern Negros sa mga balita na tipon kag ibulyada ni Aksyon Roger Goteb, Northern Negros. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, mayong gabi sa report, please come. Yes, action mga may gabi sa mga aksyon, mga balita diri sa may isang norte nga may sa probinsya, labi na gid sa pila ka mga areas diri naton nga ginatutukan man sa mga balita unata sa siyudad sa Escalante. May mga 3 ka persona nga sa diin gindakop kada kailan ginfaila na ini sa kaso tungod kahapon ini gindakop aksyon mga pasado alas 2 suntak na sa bainsang sitio Old Mabini sa barangay Mabini, siyudad sa Escalante. Ini ang 3 talaga ka mga persona nagapatigayon sa pagsugal gamit ang baraha. Ang mga gipagdakop amo sa Francisco Valdesma Ibanez, 70 anyos ng ilang senior citizen. Tag Brian Lopez Imahinay, 29 anyos, soltero. TC Autentico E. Flores, 46 anyos, may bana. Tanan residente ini sang sitio Old Mabini sa barangay Mabini, siyudad sing Escalante. Pero sa report, last 2:30, takla sa hapon kahapon sang makapila na bitabises kan sila baton sa kapulisan man ang report nga permi ini sila nagasugal dira sa sina nga area. That's why nga nagpatigayon man sa pag-validate sa operation ng kapulisan. Out on the act naman na nagampang sang tungit siring 3 tanan kagin pag-missionar. Kag nakuha ang baraha sa ila mismo, position sa control, kagang 299 pesos nga nagkalalagan din masyo sa kwarta nga mo ining ila nga pusta. So ini ebidensya sa gina-file nga kaso, kaina batok sini sa 3 nga parang karon nga detinado naman sa bainsang Escalante City PNP Custodial Facility. Os kita jutay sa sunod sa Sagay, isa ka persona gindakop patapos nga ini ang mayara nga pending nga mandamiento de Aristo. Ini ang serve sa makatapos sa kapulisan sige lamang nga gabi para sa 8:30 ang takna. Sinigid lang nga gabi aksyon marlon sa bansang sitio Talutog sa barangay Tabao sa siyudad sang Sagay. Ang gindakop gigila kay Orlando D. Enaldo E. Serafin, 40 anyos sa edad, may asawa kag residente sang sining sitio Talugtog sa barangay Tabao sa nangyabitang siyudad. Suro sa report nga ang mga katapos sa kapulisan aside sa warrant sa Puna Section, ang warrant PNCO Police Commission Officer nga si Police Staff Sergeant Gis Hernando sa idalom sa supervision ni Police Major Albert Singh Hiper sang amo nga
Police Station Siyudad sa Sagay. Pudman sa kay Police Staff Sergeant J. Villanueva, Intelligence Operative sa nga Nibitan nga Police Station ang nagpatigayon sa pag-serve sa sining 2 counts of arson nga kaso. May criminal case number 2533-S kag 2534-S. Ini ang ginisyon ni Romol Judge Renato D. Muñez, Executive Judge sa RTC Brand 60 sa Siyudad Sagay sa Kapitsa pa ini sa Hunyo 23, 2001, mga 20 na katuig. Kag nagapanago ini nga persona siya kaso nga ari pa sa special law ini ang arson o kon pagsunog. May ara naman nga nakatalana nga ginalaw sa korte nga piyansa 40,000 pesos sa kada kaso. So may ara 80,000 pesos talaga iya palang itaon para sa iya temporaryo nga kailwayan. Ini siya karon ang panayon nga siyudad duman sa may sang Sagay City PNP. Sa siyudad diya sa Calis medyo matultaway at sumarlon ang amon diri nga sa obserbasyon lagi sa palibot. Kapanayon man nga nagalibot ang amon diri nga mga katapos sa kapulisan para sa Police Visibility Patrol. Bago gila nag-text man sa aton nag-text aton message man si Police Captain Jeric Bermudez ang banwa sa mga plaso no sa iya normal situation ang ila siniro tingid lamang nga ginapatigayon man ang Police Visibility Patrol. Sa mga nga tumadulog ang report, balita ko yung informasyon dari sa aton sila pinakamang areas sa din mayara nga ginpatigayon ang accomplishment man ang kapulisan sa pagtapta sa illegal kag mga kriminalidad. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, Aksyon! Radio! Mike Patrol, Field Report. Las 10:48 sa Lawantay, sige na ang detalye sa report ni Aksyon Percival Villamor. Halin sa Northern Negros, dali naman kita magaliton sa Southern Negros Occidental. Aksyon, Mike Patrol, Field Reports. Action Pars, mayong gabi sa report plus kami. Mayong gabi Aksyon Marlon kaga sa aton man suki nga tagparamaki sa Aksyon Mayo Night Patrol ang Bago City Police Station conduct ang bypass operation kahapon sa hapon aksyon Marlon. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Major John Jewel Batos-Batosan upod ang aton nga alert team sa station kag dakop sa isa ka persona pinaagi sa bypass operation dito sa may kilometro 14 Purok Rosas Barangay Kalumanggan Bago City Negros Occidental. Kag ini siya ang persona ang ukon ang suspect Aksyon Marlon na baklan sang aton nga Porsche buyer sang pulis kag nakilala ini ang suspect nga ginahingalan ini sa kay Juni Mercado y Villanoac, no? Si Juni Mercado y Villanoac may asawa kaga 46 anyos kaga pumuluyo iya Aksyon Marlon sa barangay Purok kay barangay Banago Bacolod City. Nangayaw iya sa Bago City kag nagabaligya o kung nagtransaksyon sa ginadumilian nga legal nga droga o kung pagbaligya sa shabu. So nabaklan ini siya sa isa ka itself transparent suspected shabu kag na-recover pagid sa iya ang kasama tips, no? Ang tatlo pagid itself transparent suspected shabu kag nabawi naman sa iya posisyon kag control ang 500 pesos nga mo ang mark money o kon ang pagbaybas sa iya kag may ara siyang sa iya gid kaugalingon nga kwarta nga nagadalagan sa 457 pesos Aksyon Marlon kag nagapati ang aton kapulisan nga ini siya ang kwarta nga na recover sa iya posisyon kag control ang binta sang iyang ginbalagyaan sang droga kag nakuha man sa iya posisyon kag control ang isa ka lighter nga amo ang ginagamit sa pagsunog-sunog sang droga Aksyon Marlon kag isa unit ang unit sang cellphone nga color itom kag may combination ini nga yellow kag isa ya sang ginagamit nga transaksyon niya ang isa ka unit sang
125 na motorsiklo nga sa diin ang transaksyon niya para madasig, so gagamit siya sang motor agod sa pag-transact sang ginadilian nga droga. Kag ang estimated action Marlon sang droga nga nakuha sa iya posisyon kag control nagadalagan sa 0.5 gramo kag may ari siyang estimated man nga market value nga 3,000 pesos, 3,400 pesos action Marlon kag inikaron ang suspect ara naunong sa custodial facilities sang bago PNP kag nagaulat sa kaso nga ipasakto atong kapulisan dito sa may Bago City sa pagbayular sang Anti-Drug Act 2002 kag Republic Act 9165. Liton kita action Marlon man sa banwa iya sang La Castellana ang aton kapulisan man nagkandak sang operation against wanted person kag nagserve sang warrant of arrest sa mga persona kag upod diri ang aton katapo sang criminal investigation division dira sa Bacolod o kon ang CIDG kag nagserve sa warrant of arrest sa mga persona nga may kaso iyang inisya may case number 5974 sa warrant of arrest kag ginkilala ini si kay Limuel Aguilon Ambahan alias Ali kag Hernani Lumugdang Inton alias Aming kag ini siya may kaso nga frustrated homicide action Marlon kag ini sila pumuluyo sa barangay proper sa Sagang La Castellana Negros Occidental kag ang warrant of arrest ginpirmahan ni Honorable Secretary Hison Fernandez presiding judge sang RTC branch 63 sang La Carlota City kag ang warrant of arrest gipanaog sa February 26, 2020 kag may bill recommended ang korte nga 72,000 pesos action Marlon. So ang operation kasasang aton kapulisan sang mga alas 3:30 sang hapon kag ini sila karon ara nagapangatubang sang kaso nga ginpasaka o kung ginpanaog sang korte batok sa ila karon ini suspect ara karon sa custodial facility sang La Castellana Negros Occidental PNP. Amo ini ang mga nakuha naton nga balita gikan diri sa aton area of responsibility. Ginatamyaw lang sa mayong gabi si Honorable Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jufred Sabanta kag Honorable John Chisrel Imbultorio kag ako'y siya sang syudad sang La Carlota. Liton rictamente kita sa dire nga naga-report sa aton namtangan ang inyo ka-aksyon Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! News Report! Salamat sa report ni Action Percival Villamor, 10:54 Action Radio Philippine Standard Time. Balikan tayo sige ng ato sa ring patrol. Ang detalis ang iyasinigin pang headlines, ginpang headlines sa inan Action na John Diaz. Sa patrol, standby. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action dyan sa detalis ang report, please come in. Tatlo karon nga bypass operation ang ginkasal sa mga kapulisan diri mismo sa may syudad sang Bacolod. Separate ini nga mga bypass operation action Mar pero kay ina sini nga report na naton ang bypass operation station number 7 sa area sang station number 2 nadakpan ining si Dutch Rose Duadores 22 anyos residente sang Purok Sigay Barangay 2 syudad sang Bacolod. So nagka-police captain Layo Istopa ang station commander sang police station number 2 si Duadores Action Mar o Convadores ang live-in partner sa isa ka drug personality nga una na nadakpan sa mga kapulisan sagto. Na-recover kay Duadores ang tatlo ka dalagko nga sachet sa gila suspect man shabu nga nagabugat sang 11 gramos kay gilbanta nagabili sang 74,000 pesos. May mga drug paraphernalia kaangay sang improvised tutor, lighter, kag ibang faction mga na-recover man kag ang kwarta kan marked money lakip ng 500 pesos nga gingamit sa mga kapulisan sa pagbakal sang illegal nga droga sini kay Duadores. Si Duadores isa ini siya ka state level individual nagkaroon preso sa custodial facilities ang police station number 2 para sa nagkakaigo nga disposisyon. Samtang ang station number 6 na nagkasaman sa bypass operation kung sa diin action Mar na recover rin nila sa duwa ka mga lalaki
ang masobra 36,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuan Shabu. Ang mga nagkaladak pa na Santa Arturo Villacuatro alias Nene Ati, 44 anyos, kag si Larry Villacuatro, 48 ang edad, dun sa residente sa Purog Kawayan, Barangay 28, Surad, sa Bacolod. Wala labot sa mga illegal nga droga na recover man sa pagginagkop sa duha ka mga persona Action Mar. Ang isa naman diri ka sulpak o improvised firearm nga may bala sang isa ka 9mm, no, Action Marlon nga nagkawa sa posisyon kag kontrol sining duha ka mga persona. Sila karon ang preso sa custodial facility sang police station number 6 para sa nagkaigo nga disposisyon. Sa totoran nga maka-aksyon sa mga puno ng COVID-19 nga balatian ato sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batala sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Las 10:50, 7 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat sa report ni Action John Diaz. I've had my share of life's ups and downs. Si Rosalie Antorin Navales Rojo, good evening, sir. Medyo dalom-dalom mo naman ang kagabihon. Dari kita na sa ato sa nga parok-orok portion. Si Olivia Hulagting. Amalya, good evening, Action Marlon. Naga-monitor man ako. And I guess you could say Si Liza Montecastro, good evening, Action Marlon. all because of you. Watching live from Doha, Qatar. If anyone, Si Homa Lomina, raman naga-parok-orok. my life story. Si Chirek, amalya si Eric Rojo Asiano. Mayong gabi, Action na Marlon. Ya paorok-orok ko diri sa Quezon City Metro, Manila. Between each line of pain and glory. Dehog tamiyaw sa mga taga-barangay Pandaron Silos, Banwa sa Murcia. That ever happened to me. Salamat kay Action na Marlon. Okay, thank you. You're the best thing. That ever happened. Vanessa Mayo. Good evening, Action Marlon. And we are watching her always from cold and Norway, Minnesota, USA. Times were hard. Grabe to. Kung grabe din ato sa ring tugnaw dito sa USA, mga ka-action, grabe pa ito yung galing tugnaw sila. Ho? No, hambal ni Vanessa M. Magayo. Abalyan, nice background, bao ka miss ang Bacolod kong palangga. That I've spent hurting. Thank you. Impunto na sa 11 Action Radio Philippine Standard Times. Iban pagin nato sa ring mga ka-action nga nagabonitor. Aber, check na mga ka-action na rin naman sa piyak ho. No? Amal ni Alex, okay, na tamiyaw ko rin na. Someday, Yvonne Boisrier. when I'm awfully low, Hambal yan sa amon na sir ang aksidente. Oy, hambal ni Yvonne. Dito sa area sa Barangay Alihis. Oh. I will feel a glow just thinking of you. Veronica Santillan Manukan, watching live Action Marlon. Thank you. The way you look tonight. Jocelyn Calabaan, good evening, Action Mar. Thank you. Oh, but you're lovely. Wave si Veronica Santillan Manukan. With your smile so Jerry Aziro Jr., salamat Action na Marlon.
Dutay na lang niyo, ubos-uboson na lang niyo, no? Parang at least mangin kompleto ang inyo sa ding kagabihon. For me, Diding Alohamianto. Good PM action na Marlon lang Antipolo Pontevedra monitor lang kami di. look tonight. Si Marimar naga-wave man. Si Apelton Lipura action Marlon watching lang kami sa Pasay City. Nemya Tiba Word sa Marlon, good evening. Monitor lang kami di sa may barangay Alangilan. tearing Good night, tambal ni Alex. Sa Morsya sa kanlaon view sir. Sa Morsya galing ang area Yvonne. Hindi galaya sa may barangay Alis. Thank you. Kabay pa nga atong napilasan to nga gasakay sa motorsiklo way lang matamaan na. Tagsi to makasyo ng isa din nga kainkwentro. touches. Alas 11, 2 na aksyon na Radio Philippine na Standard Time. Si Chirek nag-approve. Chirek, okay. Sa saring abahin, magtakop temporaryo ang inyo saring aparaton Turan Action Night Patrol. Magabalik ini boss. Sa kalang sigapon sa ato saring mga aksyon unit reporters. Na may napiyongan na rin sa music, tabo. Magaling music ka makapatulog ho kung labi na ko narak sa duyan. Sa kalang sigapon sang ato sa rin mga aksyon na unit reporters. Kakadumduman ko no ni Ana Mandri ang kasi nga mga kautang. Abasulan pang music ko. Sa ato sa rin News Center Action and Defensor, ato sa rin Patrol Action John Diaz with Action Nixon Tahom, Action Percival Villamor, Action Roger Goteb. Dari sa bahin sang Technical Control, Action Elmar Madera with Action Elway Dutilio sa ato sa ring IT Expert. Ako naman, Action Marlon Hedobaya. Good night, good evening. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,